Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa uno gid, bulan sang Marso, tuig 2021. Ang mga balita kag isyo nga inyo mabatian idulong sa aton sang D3 Bio. Nagabulig, regenerate sang cells, improves digestion, tag 14 pesos lang, produkto sang klinika di alternatibo. Una nga isyo, paginbulahan sa aton sinikaupdanan dire sa Aksyon Radio, ginpasidunggan pila ka personnel sang Aksyon Radio sa ikaanom nga tingog kag Handurawan Award sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa ginpatigayon nga virtual nga World Radio Day sa Gala Night kahapon Domingo. Bao, congrats gid. Nagdaog bilang Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Balita Morning Edition kagkapian sa Aksyon Radio kada Domingo. Si Duran ginkilala man bilang icon sang radyo sa Negros Occidental kag News Presenter of the Year sa tuig 2019 kag tuig 2020. Samtang Reporter of the Year naman si Aksyon Eric Magbanwa sang Aksyon Night Patrol. Puerte, no? Congrats, kid! So, nagdaog man bilang Best Entertainment Program ang aton si Domingo nga harana. Kag nakuha man ni Aksyon Henry Espulgar ang Broadcast Engineer of the Year. Porte. So, congrats kita sa mga katapo sang Aksyon Radio. Bisan paano, nakuha na to ng pipila ka mga kadungganan na dire sa Aksyon Radio. Of course, sa pagpasalamat kag subong man ang aton man nga pagdayaw sa aton station manager nga amugid ang nagdihon sinitanan, amo ang nagplastar sa mga programa. Aksyon nuna di maala Magbanwa. Morning, ma'am. Kag kay Aksyon Rex Kantong ang aton news director. So amo ini nga mga pila ka mga katungganan ang nakuha sang Aksyon Radio Bacolod. Wala kami untata sa pagpangalagad. Basta masarangan lang sang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Ang syudad sa Bacolod, wala untat, waswas trabaho, tanan lang, basta makabulig sa pumuloyo. Tinasurprisa ganiho si Bacolod City Mayor Leonardia sa highest readiness ang rating
nga nakuha sang syudad gikan sa DOH angot sa kahandaan sang vaccination program. Pero may pila pa ya ka mga personalidad bangod sa eleksyon bla. Bangod sa palabuton nga eleksyon daw, medyo hagad pitik ang syudad sa Bacolod. Amo na ni nga arangkada sa Bacolod, galing ti politika na mo. Galing ni mga politiko nga gahambal sang termino nila, wala man gani binuhatan nga mayo. Sa statement ginpahayag ni Leonardia, nag-submit lang sila ang LGO sang vaccination roadmap. Wala may balaan nga may ara gali, DOH ranking system. Ti suno sa alkalde, mayo nga nahibalaan nga nanguna ang syudad sa DOH rating sa Region 6. Para sa alkalde, daw medyo bayad gid ang ila sinipag-isa, unity, hard work sang syudad. Pasalamatan giniya ang mga opisyali, Vice Mayor Elcid Pamilyaran, mga konsihal sa Bacolod, nga nagpaningwagid, nagtrabaho. Bisan sa likod nga perting trabaho, ginapakamalao pa, ginapitik pa sa iban nga mga politiko kami ganaman, magpapili sa Bacolod, pero tiyanhon mo, hindi mo gid mahulog kung maayong binuwatan sa isa ka banwa kag syudad. Ang mga resulta nagapakita. Di siling sa alkalde sa Bacolod, thank you gid sa pag-isa sang mga opisyal ang pagtrabaho, hard work sang syudad. Tiyamak mo, hindi man lahog-lahog, nag-submit ka lang yasang vaccination roadmap, gulpi lang, siling yasang DOH, porte ha, grabe. Highest readiness rating ang nakuha sang syudad sang Bacolod. Uya maniguro ang nagapakalain bla, kang nagapakanubo, kaga balbal sa Bacolod. Uya-huya man kamo. Amo na ning serbisyo sa Bacolod, bangon lang sang politika, ga pamitik-pitik pa kamo, pero hindi pa ni panahon para nga pagwaon tang kamaturan sini mga politiko nga daw pertigid subong pa lang ga palamunggo na sang libot dire sa mga banwa kag syudad para sa ila personal nga intereses. Pagwaon tigid na sa natalana nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na. Pahibalo lang Hindi ka mo magkalipat Fire Prevention Month, bulan sang Marso. So, yan na ni hampang sang Bureau of Fire. Ilan na ni subong hampang kay mati, halong na kita sa kalayo. Ano ang balita? Nag-abot sa Villamor Airbase sa siyudad sa Pasay ang eroplano sakay na ang 600,000 kadoses ang Sinovac vaccine nga gindonar sang China. May problema lang. Kay madamo kita sa mga kauturan nga hindi magpabakuna sang halin sa pungsod China. Di kahapon, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, kung hindi ka mo magpabakuna, medyo may duwa-duwa sila sang ipikasi sang Sinovac ni. Diba si ko ni Toslok ni sa mga soldado kag iban pa. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, kung na medyo galang-alang kamo, may jutay pa nga pagpangduwa-duwa, niya hulat lang kamo
mag-abot ang bag-o nga mga bakuna. Kaya kung tali, kung nag-abot lang ining AstraZeneca, pwede sir, pwede na. O galing, naatrasar naman, kay kulang sa supply ko, no? So, masunod pa nga mga sinima na mag-abot. Siling sa presidente, kung medyo may katahap, may kadlo ka mo, nga magpatuslok sang Sinovac vaccine, ti angan-anganan nyo lang ang pag-abot sa iban nga bakuna. Plus, nga iban nga mga syudad, iban nga mga probinsya, nag-advance payment na, kung anong luyag nila ya, pagusto sila. Johnson & Johnson man, AstraZeneca man, pagusto sila. Pero iniya, ang nag-abot, gindunar iniya sang pungsod China. Ling ni Presidente Rodrigo Duterte, abi kung lang pandemic, makadto kaya personal sa China, kag magpasalamat. Miguay sila sa China eh. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. That time, Lasay 58 na, 100% nga habon gusto nyo, natural, wala sang kung ano nga kimik.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Ini nga bahin sang aton sini mga balita ka mga isyo, ginadulong man sa inyo sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,